Kabalo bala kamo nga ining taytay diri sa anay ginatawag nga Sitio Madanlog sa dalan padulong sa Seferina Beach Resort, gintuga pa sang 1909. Ina nasuno sa kasulatan didto sa National Historical Commission of the Philippines. Ini nga taytay nga karon natung-an na sang Zone 1 sang St. Martin Subdivision, Barangay 21, kag sang Sitio sa Gamla diri sa Zone 5 sang Barangay 21, anay ginatawag nga Sitio Madanlog. Kag ini nga taytay gintuga sang tiyempo sang mga Amerikano sadtong 1909, kag ang suba diri mas malapad kag mas badalom sadto anay nga kun sa diin ang mga battle o mga lorca sarang pa makasulod diri agud sa pagkwa sang mga mas kubado sugar nga ila ginakarga pakadto sa panay. Sang una nga tiyempo sang wala pa ang mga sugar milling companies katulad sang Victoria's Milling Company, ang mga asyendero nagahimo sang ila kaugalingon nga mas kubado o dirty sugar sa ila mga asyenda. Kag ina nga kalamay nga ginaputos sa pulutsan sang bure, ginakarga nila sa lorca o battle, kag ginaagi diri sa sini nga suba, gaagi sa sini nga taytay, agud ila pagadalon didto sa panay, agud to ma-import sa iban nga mga pungsod. Ini si Konsehal Dino Acuña, ang paryente sang masa. Salamat gid.